Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time, 1:42. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Malipayon nga Martes, sa ito mga palangga nga mga itag palamati. Kagangin nyo naman kubos nga lagad si Tita Wilma po ninyo karon nga adlaw. Martes, Marso 10, tuig 2020. Martes nga edisyon sa ngaton paglingaw kag pagpangalagad sa inyo dariya sa This Is My Life. Aton man pagpangamusta sa inyo kung nakapanyagan o kung wala pa o kung ginakapoy man kamo sa inyo dira ginaobra. Kung ano man ang inyo dira ginapangkuti, relax lang. Kung ano man ang inyo ginasakuan, relax lang. Pero sa nagapalupahuay kag naga-sulusandig kag pauntayan sang ilang mga batiis, samtang nagapiyong-piyong ang inyong mga mata perong dulunggan, palamatin ay nag-upod kay Tita Wilma. Hi and hello sa inyo. Nagapamati sa inyo tag sa mga radyo. Kag syempre sa mga nag-upod naman sa itong sa Facebook Live, hi and hello man sa inyo tanan. Relax lang kamo. Kag syempre karon nga hapon, lingawon man kamo ni Tita Wilma sang aton man matahom nga lalantunon, plus sang inyo man mga greetings, inyo man nga mga rekomendasyon, inyo man nga mga good comments. Suwastyon para sa atong letter sender sa karon nga hapon sa pagbasaw naton nga sulat. Sulat sing isa ka utod na tungod sa natabo sa iya man manghod nga kahimuan sang iya sinibana nga hasta subong tubtub karon ang kaakig. Nagadaba-daba sa iya sinidugan ba o nagadaba-daba gid Tita Wana? Hibalo na ito na kaundan sang iya sinisulat karon kag kun ano man ang aton sa nimatugda o pwedeng inyo man kaugalingon nga opinyon nahangungod sa iya sini maayo nga himuon sa iya sitwasyon. Di ba Tita We? Yes. Kag syempre ang aton text hotline kag ang aton Facebook Live pwede kamo dira makatype kag isend lang. Aton text hotline ay raman 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa mga nagahulat sang ilatag sa ka-horoscope, adlaw-adlaw. Pagi sa ilatag sa man ka-zodiac sign, upod ang inyo sini mga lucky numbers kag lucky colors. Siyempre kay Tita Weman Okay. Kag sa mga updates may naton aton man ginatutukan sa karon ining not necessarily nga magsalasala kita o kon magpanic kita pero kinanglan preparahan lang gid naton. Nagahambal na si Tita Wilma nga kinahanglan gid naton ang katinlo sa aton kaugalingon sa aton bugos nga pamilya mintinahon gid naton ni na adlaw-adlaw. But mangod sining daw nagainit sa karon kag madasig nga paglaptasang COVID-19 o kon coronavirus disease 19. May angot man sina ang aton Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP Commission on Healthcare. Magapatigayon man sila sang pagsapol o kon meeting karon iya nga adlaw ang Permanent Council sang Catholic Bishops Conference of the Philippines Episcopal Commission on Healthcare. Ina tungod man sa nagapadayon nga paglaptas ang COVID-19 sa bugos nga pungsod sa diin sa pinaka-latest nga datos sang Department of Health o kun DOH naglabot na sa 24 ang kumpirmado nga kaso. Naglabot sa 24 ang kumpirmado nga kaso pero may update dira ang atong Department of Health nga out of 24 confirmed cases may duha nga yara sa karon sa critical nga kondisyon. Hibaluon naton ang pagpatag sa Department of Health. Ang hambal naman ni Father Dan Cancino, ang Executive Secretary sa CBCP Healthcare, sa karon nagahatag sila panugyan man sa publiko nga kung mahimo sundon ang mga nauna nga pagsulundan nga ginpagwa sang CBCP. Kag sa patigayunon nga meeting o pagsinapol karon, posible magapagwa sang panibago naman nga guidelines ang CBCP nga igapatuman man sa mga simbahan Katolika diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag sinahambal na ni Tita Wilma ang update
nga duha sa mga pasyente sang COVID-19 sa aton pungsod. Out of 24 confirmed cases, may duha nga nagapabilin nga yara sa critical nga kondisyon. Sining nagpositibo sa COVID-19, diri na lang sa aton pungsod. Kay as a whole, ang death toll, pila na titawe gani, masobra na sa 3,000, halos-halos nagalabot sa 4,000 ng mga nagkalamatay. Amakon mo na. Kag sa hearing naman sa House Committee on Appropriations, hambal sa Health Secretary nga si Francisco Duque III, nga kalakip ang duha nga ini sa 24 nga COVID-19 confirmed cases sa Pilipinas. Ti hambal sa Tiglikom, critical ang ila kondisyon, especially ang 87-year-old nga American citizen bangod man sa existing medical problems nga ginaangko niya, kag amuman ang 67-year-old nga lalaki from San Juan City, kay ini siya diabetic, taas iya nga blood sugar, may acute kidney injury pa siya, kag hypertensive pa siya. Ti komplikado. Pero ang hambal sa atong Tiglikom, sila ginpanginwala niya sa ambush interview ang mga balita nga isa sa mga nag-positive ang napatay na. Nakinagwa na mo nga ang isa kuno patay na, pero ang hambal earlier sa Department of Health nga ila pa iga-confirmar. So ginpanginwala ini ni Duque nga napatay ang isa sa nagpositibo. Pero yaman ginasiguro nga ang atong sining gobyerno or ang atong panguluhan, preparado iya para pakigbatuan ang outbreak sa pihak sang pagsaka sang kadamuon sa mga kaso sang COVID-19 diri sa aton pungsod. Kadasig lang no, pag 10 dumubli halos gid sobra, pag doble kiti 24 10 sunod 20 24 na dayon. So may structure suno sa iya sila nga istrikto gini nga ginasunod nila tubtob sa barangay level para nga sa sina malikawan ang madasig kag paglaptas sang amo sini nga klase sang balatian, kag syempre sa iban pagin nga pungsod ilaman ini kung sa iban nga bahin sa aton pungsod ginapatuman man isang aton mga LGUs. Tisa na siling na naton sa madumduman nato nagligad tong sa UP to balang masilingan na naghimo sila sang test kit nga ini. Abi ninyo gin-approve ina sang FDA, sang Food and Drug Administration ini COVID-19 test kits. Nga ti inayahimo sang mga local scientists naton na gin-approve sang FDA ang paggamit sang COVID-19 test kits nga himo iya sang aton mga local scientists tinapagwa sang certificate of exemption ang FDA para sa SARS-CoV, no? Atong dumduman itong SARS-CoV-2 PCR detection kit na ang una nga mga testing kit ang himo sa mga scientist halin sa University of the Philippines, National Institute of Health o kun UPNIH. Ti ang DOST naman or Department of Science and Technology ang nagpondo para sa pag-develop isang amo nga mga kit. Kagamiton inang mga testing kits ngay na sa pagpatigayon sang field testing. Kagang hambal naman sang FDA Director General si Rolando Enrique Domingo, makabulig ang testing kit nga ini para ma-accommodate ang mga pasyente nga makitaan sang sintomas ng COVID-19. Nan. So, hopefully, kabay pa ina makabulig kag ang isa pagid ang supplemental fund nga ginapangayo sa Department of Health na gin-aprobahan na ina sang komite sa Kamara. 3.1 billion pesos aprobado na sa House Committee on Appropriations. Ining ginduso nga supplemental fund para sa Department of Health para mapakig-awayan ang COVID-19. Kabug-usan, 1.65 billion pesos ang ginaprobahan nga pondo sa komite ni ACT-CIS Representative Eric Yap. Kaya nga, inigid lang ang available nga pondo sa Bureau of Treasury. Pero ang gin-approve is 3.1, pero tiyang available iya nga pondo sa Bureau of Treasury is only 1.65 billion pesos. Ti sa hearing naman sa committee hambal ni Health Undersecretary Roger Tong-An, ang 3.1 billion pesos
Among ilaya kinahanglanon nga pundo para tapnaon ining ginakahadlukan nga balatian kag sa amo man nga kantidad 2.35 million pesos dira ang paggagamiton para sa pagbakal sang personal protective equipment o kon PPE. Ang 933 million pesos naman para sa maintenance and other operating expenses kag salaries. Kag ang 139 million pesos para sa pagabaklon nga 40,000 ka mga test kits. Pero si hambal pa nitong may ara pagid silang iban niya, may iban pagid sila nga makuhaan sang pondo para sa ila pagpakigbato sa COVID-19. May ara suno sa ila pagkor nga nagpangako man nga maghahatag sang 2 billion pesos. Samtang PCSO naman nagpangako man or nagpledge nga maghahatag sang 490 million pesos. Kag magluwas pa dira ang ato Department of Health may ara nga savings nga 539 million pesos kag may 81 million pesos naman halin sa ila quick response funds nga pwede man suno sa ila nga pagagamiton. Tinghambal sa Deputy Treasurer nga si Sharon Almanza nga may iban pagid sila nga makuha sang pondo, no? Ang atong sa gobyerno kalakip na dirahan ang 13 billion pesos nga contingency funds kag 100 million pesos nga quick response funds sang Department of Health. Subong masako sila na kag sa nahambal man naton inigid ang ila ginatutukan sa karon ang mga natungday naton nga mga ahensya sang gobyerno kung paano nila matapna ang paglapnag sang COVID-19 kag indi lipod man sa aton nga dito sa Metro Manila na tigil lockdown bot silingon dito. Actually, kahapon premature pa to, di ba? Ang ginambal ni Presidente Rodrigo Duterte, premature. Pero tanan nga klase dito suspended. From kindergarten to college. O levels mo, di ba? Private kag public schools. Kag iban gani sa ilaman mga trabaho, may mga advice man, na ako na nung dapat nila himuon nga kinahanglan sila kid ang maghalong. Di mabudlay, bisan malayo sila didto, hindi man kita magsalig, nga malayo kita iya didto sa Metro Manila, malayo kita sa Quezon, malayo kita sa Mandaluyong City, malayo kita sa ibang nga lugar nga apektado sini, pero sa gihapon kita, kinahanglan padayon man nga maghalong. Kinahanglan gid. Siling gani nga kung pwede pa man lang, kung may ginagulubat siyag, ikaw pabili, dra ka na lang sa inyo balay para nga maging safe ikaw. Okay, hindi nyo lang pagkalipati ang atong sini mga ginasunod nga mga pagsulundan nga mintinaw na ito ng katinlo, pati na sa ito mga pagkaon. Again, may mga flash reports sa telebisyon nga sa mga grocery stores, ang mga tao to nagasinala-sala na sa pagbakal sa mga alcohol, ang mga kinahanglanon bala, ining mga gel nga ining ginagamit na ton na sa pagpanilo sa aton kamot, especially alcohol. Pero dito may araya supermarket nga nagpa-scale gid sila nga ang limited sa pagbakal sang alcohol is until 12 bottles only per person. Tiyamakon mo na. Ang mga tigulang naton dito sa Amerika, ang mga katigulangan to nila gani, ginadumilian man sa pagwa, no? Hindi sila pwede, kung pwede, hindi na kamo magwa, mag-stocks kamo sa inyo pagkaon, kag sang inyo magamit para sa inyo personal hygiene. Para nga mangin matinlo man kamo, kinahanglan tutukan gid. Impon Teles 2, Action Radio Philippine Standard Time. Starry, starry night. From Don McLean, Vincent. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees and the daffodils.
pagkinahanglan sa mga matawong kag press kay nga bulak, personal man kung saan man nga mga events, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, ha? Ferrero Street na likod sa Bacolod Bay Center, ara dira na hamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Empty halls. Pwede ka mo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. The strange. Para sa inyo pagkinahanglan sa may mga events nga dalagko, may mga birthday, kasal, ano pagidira nga mga events nga gusto ninyo i-decoran sa mga fresh flowers, ara si may kagsitintin nga mag-entertain sa inyo mga needs. Alas 2:04 Action Radio Philippines Standard Time, relax lang ha. Sa aton mga greetings sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan at mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Alas 2:11 Action Radio Philippines Standard Time aton mananay DTX 500 capsule ina para man sa complete management sang aton liver ukon atay. Na kinanglan maging healthy and fit ini siya. Always good, no? Adlaw-adlaw. Kay nga ang DTX 500 capsule sa nahambal naton may detoxifying compound ini siya nga among nagatinlo sa aton atay may mga active ingredients man phytochemicals kag antioxidants pangontra naman sa liver inflammation, no? Kinahanglan ginaton nga mintinahon nga healthy and fit ang aton sini atay adlaw-adlaw tungod amoy ning pinaka largest organ sa sulod sang aton lawas kag ang storage sang mga nutrients so kung mga sustansya nga makuha naton sa aton ginakaon. Di dira na da sa ginastore ti kun mahalitan siya, mahalitan man aton lawas so kinahanglan indi gid naton pagpahinugutan nila. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede ina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod kag pwede man kamo makabakal online paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph hindi gani ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Ay sa mga nagapo dira sa aton karon nga hapon mayong hapon ay dira sa may Karabalan Himamaylay. Mayong hapon lang dira Lola Ruth, Lola Ruth, mayong hapon. Salamat kit sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. And of course sa aton man mga motorista, especially nga aton OTTG Group, Operation Tulong Task Groups, ng mga taxi drivers, ang aton man mga drivers sa mga di pasahero nga mga salakyan, ha, mayong hapon lang dira. Yes, kay Wassalam, good afternoon. Wassalam, good afternoon, watching here at province of Antique. Sa mga Antiqueño, mayong hapon lang dira, ginaragumo lang ulan. Mayong hapon, kamusta lang? Kag Tito Wilma, monitor lang kami, Jenny Perez sa Binalbagan. Salamat gid, Jo Marie Pormentira. Kay Christian Roa, salamat kay Andre C. Rihes. Gapamati kami subong sa programa This Is My Life from Isabela,
Family Unong. Salamat kag mayong hapon gidira sa tanan nga mga taga Isabela. Syempre ara na dirang Consolacion family, no, kay na Mommy Diana kag Daddy Boy sa bugus nga pamilya kay Mommy Pilar. Nanay Dayin mayong hapon lang dira, na. Jose Moncal Turilla, mayong hapon man kay Catherine Duca. Good afternoon po, Action Radio Bacolod. Giselle Franco, good afternoon man. Kag salamat man kay Isad Sinyang. Sis Jay, good afternoon. Thank you so much for joining. Kay Amor Malayang, kay Girly May Atong Zalazar. Sa inyo, salamat gid. Dira lang tanay kutob, kay karon naman dugay-dugay. Ha? Si Tita Wilma magabasa ni sang atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Ang aton tagpadala sang sulat sa karon nga hapon nagapatawag ini siya sa ngalan Anina sang Gimaras. Kag ang sulat ni Anina nagasiling, Dear Tita Wilma, a very blessed and pleasant day to you. Sa tanan nga mga listeners ng Action Radio, pati na diri sa amon lugar. Tita Wilma, kalawigid antes ko napadala ang akon sulat, kay nagpaino-ino pa ako. Tawgon mo lang ako sa ngalan nga alias Anina sang Gimaras. Hindi ko tuod nga ngalan kag address, tungod hindi ko gusto nga ma-expose ang akong identity. Ina tungod tama ka iskandaloso sang akong istorya. May bana ako, Tita Wilma. Kag abi ko anay, nakasalapo ako sang isa kahuwaran nga bana. Gali kay nagsala ako. May pagkademonyo sa iya pagkatao, inay ko po. May pagkademonyo sa iya pagkatao. Nasintensyan siya sang reclusion perpetua sa sala nga pag-rape sa akon utod nga babayi. Pero makaligad ang 3 ka tuig. Nahilway siya. Matapos nga nagmaninalagon ang ila appeal sa mataas nga hukmanan. Tungod sina Tita Wilma, puwartigid kadako sang kaakig ko sa iya. Nagadabadabagid ang akong dughan sa kaakig. Wala ako kabalo kung ano ang ginhimo nga hokus-pokus sang iya legal team para nga makaproduce sang ebidensya nga pabor sa iya. May sarang ang pangabuhi nila sang iya pamilya. Sa tuod lang, Tita Wilma, ako mismo personal ang naka-witness sa kabastusan nga ginhimo sang akon bana sa utod ko nga subong wala na diri ato sa iban nga pungsod. Ang ginakaakig ko gid among nagabalik ang akon asawa. Gusto niya nga magbalik sa amon puder kag nagapangayo sang kapatawaran. Ang hambal sang bana ko, tita, sa akon nga nasaksihan ko kuno ang tanan
kag indi kuno rape ang natabo, kundi mutual consent. Tungod na kaangkon sila kuno suno sa iya sang relasyon sang utod ko. Pero Tita Wilma, nakita gid sang akon duha ka mga mata ang pagbato sang utod ko nga babayi. Gani indi ko siya mapatihan. Subong may counter motion nga ginapreparar ang akon abogado para liwat nga mabalik sa prisuhan ang hudas ko nga bana. Sa tuod lang tita, sa kadako sang kaakig ko nga nabatsyagan sa iya, gusto ko siya nga ipapatay. Ginapamensar ko man nga magkuha na lang sang hired killer. O Diyos ko, sobra na day. Pero kon mahimasmasan gani ako sa kaakig ko, ginapamensar ko man nga salaina sa Diyos. Nagahampang sa pensar ko ang maayo kag malain nga himuon. Sabana ko nga panulay. Panulay gidya. Tita Wilma, pautuwas ko lang ini sa imo. Tungod gusto ko man mabatian ang imo opinion kag advice sa amon sitwasyon. Kabay nga malugpayan mo man ako. Salamat gid sa pagbasa sang akon sulat. Ang nagatahod, Anina. Sa atong letter sender nga nagpatawag sa ngalan Anina, una-una, si Tita Wilma nagapasalamat man sa imo pagpakigbahin o kung pag-share sang natabo sa imo sinikabuhi, natungod sa imo bana, natungod sa imo utod. Masakit man ang tanan. Kagusto mo man himuon nga ibutang sa imo mga kamutang hustisya, hindi man pwede tungod may husgado kita. Kung hindi man siya mahusgahan diri, dumdumon mo lang. Ang kahitaasan, wala nagakatulog, nagatamod sa aton, sa bugos nga adlaw, sa tagsa kapagpitik sang aton korason. Ara siya nga nagatamod sang aton mga ginahimo kag mabasa niya ang unod sang aton tagsa kapaminsaron. Wala siya nagakatulog. Gani, kung hindi man siya mahusgaran diri sa kalibutan sa piyak nga kinabuhi, for sure, ha? Pero ako na naman na matugda ni Tita Wilma, ang ambahan nun natin, anay naton nga may dulot para sa imo sa sininga hapon, halin man kay Gary Valenciano, natutulog ba ang Diyos? Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimugin pa
Bal nga wala siya nagakatulog sa tanan nga tion sang aton kabuhi. Kagisa lang gid ang mahambal ni Tita Wilma sa imo, Inday, Anina. Ano man ang sitwasyon mo sa kabuhi. Ano man kita kamanggaran, ano man kadamo sa mga manggadngara sa aton kabuhi, hindi naton inamadala sa piyak nga kinabuhi. Pero kon magsiling bala naton ang katarungan, ang hustisya nga aton ginapangayo, kung hindi man naton ina maangkon diri sa kalibutan, sa piyak nga kinabuhi, aton gid ina maangkon. Gani ikaw, for sure, sa kaundan sang imo sulat nga puno sang kaakig. Nagakabuhi ikaw sa kaakig sa karon. Puno sang kaugot ang dughan mo sa imo bana. Masakit tungod nga bana mo pa ang nakahimo sina nga krimen. Makabig na to nina nga krimen. Kag makabigin na to nga krimen, tungod na pamatbatan siya, kag nabilanggo siya. Ano ang nararapat? Makita naton ang sitwasyon, na aton ma-imagine ang sitwasyon. Nga gusto pa niya magbalik sa imo poder, pero hindi makadulot tungod sang imo kaakig. Kag daw ginapanawong pa niya sa imo nga nakahibalo ikaw sang matuod nga sitwasyon, nga kuno may ano ato gani, may mutual consent, kay nga may relasyon sila sang utod mo, amoy nangiyahambal siguro hindi for sure amo man inang gingamit nila, no, para nga makagwa siya sa prisuhan. Pero ang mahambalang gid ni Tita Wilma, kung pwede pa man lang, kag kung posible pa man lang sa imo, nga makagwa ka sa sina nga sitwasyon nga sa diin puno sang kaakig ang imo kabuhi, tubtubsan o ikaw nga magapabilin sina. Tubtubsan o ikaw nga magapabilin nga puno sang kaakig ang imo dughan. Tikon puno sang kaakig, puno sang kaugot, bala may kalinungan, wala. Iampo ina tanan sa mahal nga Dios, isurrender ang tanan nga kaakig nga imo nabatyagan. Kay iya gid ikaw iya gid ikaw ginatamdan, makita niya ang imo sitwasyon, makita kag mabasa niya ang imo paminsaron, gani itugyan ang tanan sa iya, kay siya na ang maalam. Siya na ang maalam tungod na mention mo naman nga may counter motion, ikaw, kamo nga magpamilya. Gani, kung mahimo, kung pwede pa lang, na? Kung kaya sang powers mo, di itugyan na lang naton inainday sa husgado, kung pwede, na? Itugyan naton ina sa husgado. Hindi ka man mabasol ni Tita Wilma kung nagadaba-daba sang kaakig ang dughan mo. Pero, pabayi, itugyan. Itugyan nga, itugyan mo ina sa husgado despite sang kaakig na batyagan mo. Kay kinahanglan mo ang katawhay kag kalinong sa imo iya kabuhi. Itugyan ina, magpakatawhay ka, kag magsalig ka man sa imo abogado nga mong nagauyat sang kaso nga ina. Kay kun panumdumon lang naton, may mga nagasulod nga mga ideya sa pensar kag sa balatyagon mo. Mga ideya mao nga ginataning, iyan ni taning ginasulay kaya ni taning nga maghimo kasang dugang nga gamo sa kabuhi mo. Way ka na gani isang kalinungan, ipaagi mo pa sa sina nga paagi, may plano ka nga nagasulod sa pensar mo nga that's not necessarily nga plano, kundi nagasulod sa pensar mo nga ipapatay mo siya, mag-work hard killer para sa paghimo mo sina kapag pagbutang mo sa kamot mo sa hustisya, bala ang kalinong kagatawhay, maangkon mo, bala malipay ikaw, hindi, kay wala kita sang matarong nga magbutang sa aton mga kamot. Nga ibutang naton sa aton mga kamot ang hustisya tungod sa naabtan sang aton utod. Hindi ko ikaw mabasol sina, di ba? Hindi man ina malikawan nga mahimo sang mga natungdan. Pero kung pwede paman lang, pasanagon naton ang aton paminsaron, mangita kita paagi kung paano naton mapatawhay ang aton dughan kagaton kabuhi. Nga hindi. Kung madumduman ta gani bala, na? Makasiling ka bala nga magalinong ka bala kung mapapatay mo siya.
Kung mautas mo ang kabuhi, buti nga ikaw ang responsable sina, bisan wala sing may makabalo nga ikaw ang naghimo sina, ikaw mismo sa kaugalingon mo na kahibalo ka nga guilty ka sa sina nga kaso. Hindi ka manabat sa kasuguan sang tao, pero sa kasuguan sang Diyos sa piha ka kinabuhi, sa labton mo gid ina. Na kag kun madumduman naton ang hambal sang aton mga olds, mga young ones, ha? Sa aton mga katigulangan, katigulangan naton, kung may ara man dira nga mga nagapamati, madumduman gid naton, magasiling bala nga ang isa ka sala hindi matadlong sang isa pagid kapag pakasala. Kung natabo man to ang krimen, bala, kag wala matagan para sa imo sa hustisya, mahimo ka pagid sa isa ka krimen, kundi gamo, kag may salabton ka pa sa ulihi. Tandaan mo lang, Inday, anina, kung hindi man makaangkon sa hustisya ang imuuto diri sa duta, ha? Magsalig ka lang, pangamuyo lang kay Lord, may hustisya dito sa iya, sa piyak na kinabuhi. Hindi gid niya mapalagyuhan, hindi niya mabutigan. Kay nga wala to siya sang masiling pamangita, patistigo, may abogado pa to, wala. Hindi na siya makapalagyo. Ha? Sa ikumparar mo ang kasuguan sang tao, kung kaisa, nagakasala pa sa paghatag sa hustisya, sa pagsintensya sa mga responsable. Kay maragani kung kaisa nga ginahukman, nga hindi guilty kag wala sang sala. Diba? Tungod sang impluensya, mamanipulate nila, ha? Sorry lang, no? Pero tuod, kung may ara man may instances, hindi man tanan mo. Manang siling balang ang tadlong, ang sala, tadlungon, ang matarong himuon sala. Sorry, sakto, no? Ang sala, tadlungon, kag ang tadlong, patikuon. Nan, sakto na. Hindi, sakto ginatawa. Di gusto mo maging guilty ka pa sa himuon mo, sa ulihi? Hindi mo man masabat ina diri sa piyak kinabuhi sabton mo gina sa aton mahal nga Dios. Ti kabalo kita diri akong may impluwensya ang kontra sa pagpangayo mo sa hustisya. May impluwensya, may kwarta. Kung kaisa, makaangkon, sila pang makaangkon sa hustisya, ikaw pang makaluluoy. Wala man naton ginatanan. May ara gid, pero may ara nga wala man. Hindi bala, tutuod lang sa tutuod lang. May ara sang mapamatbatan sang aton sinihukmanan nga hindi iya guilty sa sala. May ara man nga maabsuelto sa sala nga iya nahimo. Tungod sang impluwensya sang tao, kag manggad sang tao. Gani, kung para sa imo wala mahatagan hustisya, ang natabo sa imo utod, ang mahal nga Dios amo maghahatag sang hustisya sa natungdan. Hindi na maghupot hindi na maghupot sang kaakig sa iya. Kung hindi ka na makiguli sa iya, hindi na lang amo na lang na siya. Dahil pangitaa ang kalinong sang imo balatyagon. Para nga makalikaw ka sa iya, bakasyon ka anay, sunod ka to sa utod mo, total daw wala ka man di sa may mansion nga may bata ka mo, sang imo bana nga ina, no? Kung may kabataan ka mo or what? Ang istorya lang di is nakafocus sa imo, sa ginhimo sang bana mo, wala ka naka-mention diri kung may kabataan ka mo or what. Pero kung wala man lang, wala sang sabla. Palayo ka ang naiupod ka to para nga matagaan man hustis, mahatagan ka man sang kalinong bisan makadali lang. Sang sa magpabilin ka dira, permi mo siya makita ang kaugot kag kaakig ara sa gihapon, hulat-hulatan na lang counter motion nga gin-file mo or imo man iga-file na kung ano ang mangin development sina, kung bala iga-kalipay mo man o kung hindi, itugyan sa husgado ina tanan. Kabay pa nga bisan paano nakahatag man ako kasanagan, bisan gamay lang sa imo sa sitwasyon, kag kabay nga makonsiderar mo man ang hambal ni Tita Wilma nga kinahanglan mag-angkon ikaw sang kalinong sa imo balatyagon.
Paano naton gani inamaangkon ang pagpatawad? Tao lamang kita. Ha? Tao lamang kita ang magpatawad, pero wala ako nagahambal nga patawaron mo siya. Subong. Kung maghambal ka nga titawe, I don't know, why ko kabalo kung mapatawad ko pa siya. Kung hindi, depende ina sa imo. Pero sa nahambal na naton, kung mapatawad mo siya, maangkon mo man ang kalinong sa imo kabuhi. May Diyos ang kalibutan, inday anina. Ha? Alas 2:33, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala. Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Sa pagpangalagid naton sa This Is My Life. Siyempre nga itong mananay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang nag-iisanon ng supplement mo alin diri sa Pilipinas nga may US FDA Seal of Approval. Ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig ini para nga malikawan natin ang pag-angkon sang
bato sa kidney o kuning nitawag ba lang nga kidney stone. No, pasalamat kita sina. Kay nga ang aton Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea ang may kalidad iya sang alkaline nga nagabuligid sa pag-neutralize sang nagaamat-amatigaan naton nga acid sa aton lawas nga mangin isa iya ka bato hindi ta man napagpanutan, di ba? Yes, Tita Wilma. Gani sa padayon man naton kag sige-sige tayuyo naton nga pag-inom sang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea, iya ina tunawon kag ipagwa sa aton lawas para hindi naton pagbatyagon. Ang solusyon sina isa lang gid katibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang isa katibag pwede na sa isa ka litro nga mainit nga tubig nga pwede magamit hindi lang ikaw kundi sang bugos kid nga pamilya. So kinanglan maging smart, fit and healthy man kita mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mapakalinas sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag dili man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ay available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Would I wander through? Mayong hapon lang na kay Nonoy Erwin Gonzalez, Tita Welms. Good PM, pamati kami ni Cuco Franco. Sakto na si Cuco Franco or Tuto Franco sa imo programa diri sa Maaw. Salamat lang kay mi Lely Oligo. Bacolod City High School, saknabi CHS, Bats 80, Tamyaw Tanan ni Melili Oligo. Salamat, Melili. Kaka-Inday, Girly May atong Zalizar. Mayong hapon, Tito We. Azadji Humawan, good afternoon. Thank you, man. Tito Wilma, tamyaw ko lang happy birthday sa baby Amon, baby Freya, sang Binalbagan, Payaw. Salamat, gid. God bless. From Ramel, kundi Ramel Bilonyo Robles. Salamat man. Mayong hapon, God bless, madam. Likewise, salamat man sa imo, na? Amor Malayang, mayong hapon, kay Ma'am Elizabeth Malek Kagamala. Good afternoon, Action Wilma. Monitor your program. Thanks, gid Ma'am. God bless too. Good afternoon, Tita Wilma. Pwede ka tamyaw kay Lola Susan Pineda nga nagapaurok-urok gid, nga nagapamati. Kag sa pamilya Pineda. Tita We, kag sa akong Tito Alex, kag kay Papa Panoy, salamat gid ta. Ari lang ko diga pamati. Raymond Miseng La Carlota, Raymond Ligaspe Pineda. Okay. Bocruz Dako. Okay. Salamat gid. Kag kay Chelsea Bertuso. Hello, Tita Wilma. Monitor kami di sa may Punta Taytay. Upod ko sila ni Sis Ronnie, Randy, Poy Guapo, kag MJ, and Baby Heart. Salamat gid. Ay kadamo sa ila. Okay, November Rosales Clarito. Tito We, mayong hapon. Tamyaw ko lang akon Iloy. Nga si Mama Elsa Clarito, gapamati sa imo program. Samtang nagabantay sa iya apo nga si Thea. Salamat, Tita Wilma. Okay, damo sa ila. Pero balikan ko lang na dugay-dugay ha. Kay nga ang aton anay mga reactions sa aton text hotline. Kag sa Facebook Live man natungod sa aton letter sender sa karon iya nga hapon nga nagpatawag kay Inday Anina. Halin kay Bibing, ang pagpatawad hindi madali ta, naagyan ko man, grabe nga kasakit balata. Kag panlahon lang ang nakahilom sang kasakit sa to. Na-realize ko na lang ay okay na ko, kag happy na ko sa life ko. Kag inatanan, di na to siya, kag inatanan, nahimo ko sa pagpangamuyo sa Diyos. Yes, kaya wala imposible sa Diyos mo, di ba? Pero mi pangayo kalinungan kag tudloan niyang tagipusuon ko nga magpatawad. Kay kung kita nga tawo daw kabudlay gid tuod pamensaron nga magpatawad. Ay correct gid iya day. Red Ruby Hinovia Mommy, thank you so much and good afternoon. Pabay ilang na, hindi na magugtas kay damo ba na? Siging Barnezo, ari sa Tango Purok Otso. Feli Barnezo, salamat gid. Siling naman ni Ate Moraka
relate ako sa topic mo at story sa subong adlaw. Amuman ko, same sitwasyon kami, Tita Will. Oh, okay. Thank you so much. Okay, Tita Will, good PM. Musta po kayo? Gusto ko lang i-greet ang akong kapatid, nga si Ninita Angeles Chavez. Happy birthday dyan sa Villa Luisa, North Caloocan City. Wow, Ninita, kay Nita Angeles Chavez, happy birthday to you. Halin ina ka Vincent Chavez, talks, thank you, kid, and good afternoon. Juliet Hermuges, o kon Hormigos, biendo, hindi na ko sampot. Tita We, good afternoon. Ga-watch ko live sa program mo. While gabantay ko Tianggi, salamat. Ay, ati mo ka, Romanda. Okay, sakto gina, Tita We. Okay, salamat man sa inyo. Ha? Sa ito naman, text hotline lang taon, manaton ka isa, Tita We. Ang mahambal ko lang sa atong sender, bulagan yung bana niya. Diyos ang bahala sa iya bana. Patawhayon niyang kaugalingon niya. From Resville, Gutib San Carolaan. Salamat, Tita Wilma, 2623. Yes. Kaga, Tita, advice ko lang sa letter sender mo nga mabudlayan na siya makapadulot ka suliwat sa iya bana. Luwas nga na absuelto na, may kwarta pa. Ang mayuyahimuon para madutlan ka suliwat amo ang utod niya mismo nga biktima amo ang matistigo o kuna ang mag-akusar kiyan. Salamat sa concern, 7633. Okay, Tita We, tamyaw ko lang akon ba nga si Rich Shilampray, I love you. Salamat, Tita, from Melay, sang Antique. Wow, 3367. May damo gid nga salamat. Good PM, Tita We, pray kay Anina. Patawhaya lang kaugalingon mo. Tugyan lang tanan sa mahal nga Dios kay hindi yakid kasi na pagpabayaan. Wala, di na to. Wala, imposible. Ha? Kung nag-pray ikaw. From 9308, thank you so much. Good PM, Tita We, para sa imo sender, pray lang kay Lord. Day, hindi magpadala sa imo emosyon. Greet ko lang family Regala, Barangay Odeong, Magalyon. Salamat yun, 5751. O tamyaw lang dayon iyabana si Teode Argilias nga nagapamati kada hapon sa imo, Tita Wilma. Salamat kay Mary Grace Eugenio Formin. Salamat man. Ay nga mga anak mo, are netabo na sa akon ginatawagan ko pagani ang boy wala kabalong ang girlfriend kabalong magdala ginbulagan ko ang girlfriend ko, sakit na ta, sakit lang na sa ulo, budlay gali. Okay, budlay gali kung guwapa no kaya nang to kalabanan hindi to no. 2363 sakit man sa balatyagon, nasakitan man ang balatyagon niya, but anyway, hindi nga siling tanan nga babae amo sina. May mga babae nga maayo, may ara man nga babae nga manugsakit sa balatyagon sa mga lalaki. Kag may ara man mga lalaki nga nagasakit man sang balatyagon sa mga babae, balansi lang na. Tamyaw ko lang si Joselito sa Banwasang Ilog, Uya. Yada from Melanie 7848. Okay, as na lang dirani kaya nga ito, damo pamantay ni mga reactions. So galing nga ito man oras, relax lang kasi Tita Wilma magabalik para man sa itong horoscope pagkatapos sini. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo.
mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo In Action Radio Philippine Standard Time, ang aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala inalamod chemical kag wala man sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinanglan ginaton subong ang mabaskog kag mabakod nga immune system. Kabalo na gikamo sa mga nagakatabo sa karon, so kinanglan halungan ginaton ng aton sinilawas. Kag sa may mga ginabatsyag dira kinanglan ninyo ang mag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule 3 times a day, 30 minutes before kamo magkaon para nga malimpyuhan adlaw-adlaw ang inyo lawas kag ma-regulate ang tanan-tanan. Halin sa imo dugo, syempre ara dira ang aton blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, sodium, potassium, ang creatinine kag uric acid, ano pang involved nga ara sa aton dugo kinanglan gin malimpyuhan ina kag ma-regulate para mangin maayo nga aton pamatyagan kag magbaskog ang aton immune system. 3 times a day sa nambalan ni Tita Wilma. Pero kung ikaw okay kag kinanglan naton pabagkuron pagid ang aton sa immune system, pagbugtaw sa agad Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, ara available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Sa inyo pa lamang kutanon natin Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Silingan ini Girlie May atong Salazar sa Sander Baladay, sala ang magpatay pangamuyo kakay siya ang makapataway sa kaugalingon mo, sala ang magdumot, hindi ka magbandinalagon kung may kaakig kagkadumot sa dughan mo. Thanks in the Girlie May. Edwin Pineda, salamat man sa imo dara. Kag syempre kay Kuniho o Nico, Kuniho or Kunijo o Nico, salamat man. Kay Action Percival Villamor, salamat sa pagupod kay Tito Wilma karon nga hapon. And of course kay Christian Roa, kay Catherine Duca, salamat gid. Kay Etinel and Doma Saludares mayong hapon watching live here in Pontevedra Public Market. God bless. Sa inyo mandira, ha? Salamat gid sa inyo tanandira sa Banwaseng Pontevedra. Elizabeth Junaldo, thank you so much. Kagamaayong hapon lang dira sa inyo tanan. Kay Nonoy Tahones, nga nagawpod man sa aton sa sininga hapon. May damo gid nga salamat kag kay Winoy na Whopper, salamat man. Mayo lang da nga pag-mix klat ito June. Sang imo semento pod kay Landoy, salamat man. Mayong hapon lang da. Kag syempre kay Inday Ruby, sa liwat sa imo mayong hapon. Kag syempre ara dira si Maunya, kag si Chay Irma, sila nanday Nining, sila nanday Melrose, sila ni Nailina Binet. Kay Chay Milag mayong hapon mandira, hagay pasaway. Kag syempre, ara man Danilo, salamat gid sa imo. Kay Danilo Hilborion, kag kay Adelaida, kag kay Chay Lydia, salamat man sa padayon ninyo nga pagsuporta. Kag pag-upod, adlaw-adlaw. Leslie Barredo, thank you so much. Salamat gid. Upod sa kay Tita We, karon nga hapon. May Lau Capino, how's your birthday celebration? Ay, tuon na yan, tita, mga advice mo, itugyan sa Diyos ang tanan. Ay, salamat man, gida. Ga-watch ko live sa program mo while gabantay ko tiyangge. Okay. Sige, Good lang da. Kag subong man kay Nining Malo. Batig agi dya tawe. Nining Malo, good afternoon, Ning. Sa inyo nila, Ardira. Good afternoon. Thank you, kid. Kag speaking of
antes ko mag-horoscope sa mga nag-celebrate sa ila birthday karon niya nga adlaw. Kantahan ko gini siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday kay Nini. Nini, happy birthday kay Nini Kabato. Dira sa Karabalan, Himamaylan. Jean. Ang totoo dyan ang ngalan si Jean. Kay Nini, Jean Kabato, happy, pila ka na ni, 52nd birthday. Abi mo, wala ko na mangkot, ha? Happy birthday sa imo. Kag syempre, wish lang natin good health man for you. Kag more blessings. Be happy. Kag again, kay Ninita Angeles Chavez dira sa Villa Luisa sa North. Halin sa utod mo nga si Vincent. Okay. Sa iban pag ginaton nga mga kauturan tawe nga nag-celebrate sa ila birthday karon nga adlaw. Happy birthday and God bless you. Okay, horoscope na kita. Sa mga nagahulat sa ila zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw Martes, Marso 10, tuig 2020. Uy na ton, ang mga nag-celebrate sa ila birthday, mga Pisces, na tao Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang paghatag or pagdulong sa imo sa may nga balita, syempre halin man na sa imo kaugalingon, especially birthday mo subong. Dapat may good news ikaw nga mabaton karon nga adlaw, na? Ano mga mabatian mo sa mga mag-greet sa inyo? Halin diri sa Action Radio Family. Pero, dali lang yun, Pisces. Ipabatsyag sa ila nga ikaw blessing sa ila, kag sa imo isig ka pareho, kag dala ikaw sang kaayuhan para sa inyo pagpangabuhi. Wow! Maswerte mo nga numero, Pisces, 5, 7, 19, 31, kag 39. Lucky color cherry red. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Tunan mo ang mga maayo kag mga positibo nga mga tinaga, mga hambalanon. Kung pwede pa lang para sa mga Aryan, amo mangin rason para nga maangkon mo man ang kooperasyon nila sa imo. Nga maka-attract sang swerte, hindi lang para sa imo, kundi para gid sa inyo tanan. Maswerte mo nga numero Aries, 3, 15, 19, 37, kag 47. Lucky color, pink. Okay. Kag kadto kita sa zodiac sign nga Taurus, sa mga Taurian naman, mga natawo, Abril 20, tubtub Mayo 20. Sa mga singles, ni nga mga Taurus, ma-love at first sight ikaw sa isa ka bag-o mo lang makilala. Tuod na, amot kon may ara. Kag kinanglan mo lang magpa-past life regression para mahibaluan mo ang ginhalinan sa amo sina nga klase sang balityagon para sa iya. Ano ba lang rason nga na-love or ma-love at first sight ikaw sa iya? Kag Taurus, ang isa ka bago mo lang makilala mo magahatag sang duag o kun color sa imo bugos nga adlaw. Mga maswerte mo man nga mga numero 14, 15, 17, 31, kag 44. Lucky color green. Kadto kita sa zodiac sign ni Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, abi, i-kondisyon na ang imo balatyagon. Kondisyon na ang imo balatyagon para nga maatubang mo or for sure na atubang mo gid nga good ang imo aga kaina. Gemini, hambal sa imo horoscope, hindi ka magtanom sang kalain sang buot. Kay nga ako magtanom ka sang kalain sang buot suno sa imo horoscope, wala ka gid sang makuha nga kaayuhan dira. Kung ano man ang imo nangin desisyon sa imo trabaho o kung opisina mo sa inyo puluyan, tindugi ina. Mga maswerte mo nga numero 3, 15, 29, 32, kag 41. Lucky color white. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancerian, tunan mo man ang siling naton bala, tunan mo ang gahom sang tinaga nga magakawas sa imo mga bibig. Kaya mo ina mangilyabi nga mag-aayuhan ka sa imo sini trabaho. Tanan nga ginapamensar mo,
ginhimo mo para nga makita mo ang resulta. Pero kinahanglan mo man na magpahuway kung kinahanglanon gid sang lawas mo cancer. Masuwati mo man nga mga numero 7, 19, 27, 33 kag 45. Lucky color violet. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo. Sa mga Leo, Hulyo 23 tubto Agosto 22. Ang ginatago-tago mo nga, Leo, ang ginatago-tago mo nga kaakig, makahatag lang ina sa imo sang kasakit sa dughan. Abi magpa-hour cleansing ikaw para nga maislan or mabuslan inang negative emotion mo kung mga negatibo nga nabatsyagan mo kag mangin positive ina. Kag mabulong ang kasakit nga mabatsyagan mo nga maka-attract naman sang suwerte kag magaayuhan ikaw sa imo kabuhi. Masuwati mo man nga mga numero 7, 17, 21, 25 kag 31. Lucky color emerald green. Yes, sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, arigluha mga priorities mo karon nga adlaw. Ikaw lang gid ang dapat nga maghimo sa sang amusin nga paagi para nga mangin mamagan ang dalagan sang kabuhi mo karon nga adlaw. Dapat may time frame ikaw, ha? Dapat may time frame ikaw kag may time ka man para sa imo kaugalingon. Magamaswerte mo nga numero 3, 13, 25, 38 kag 41. Lucky color pink. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Philippine Standard Time, 3:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, kinahanglan na nato ng mag-coffee break. Upod mo na nga itong Zinisanton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timpla, kag suwabe ang sabor. Kinanglan yun man nato magpainit-init, kinanglan mainit, permi nga itong lawas. Tungod sining hi. Oo, latest breaking news. Breaking news, Philippine Health Department confirms COVID-19 cases in Philippines now at 35. But silingon, ginkonfirmar iya sa atong Health Department nga ang kasos ng COVID-19 sa karon sa bugos nga Pilipinas, ang latest na is 24, nag-35 na at this moment. Kinanglan lang extra careful. Okay, Tita We. Balik kita sa itong Xanthan Plus Coffee Mix. Siyempre, kinanglan man na mainit. Inom kita permi mainit ka tubig. Kung pwede, likawan na ito ng mga cold nga mga pagkaon. Kinanglan mainit ang sulod sang lawas naton. Kay matipok na siya kuno siling nila. Pero tituod gin man ito. Kay why na siya resistant sa mainit nga temperatura. So, Xanthan Plus Coffee Mix na hambal na neton. Tita Will, mahimo halin sa soya, balunggay, kag xanthan. Nga sa isa katasa sang Xanthan Plus Coffee Mix nga ito mainom, ini ang makatagman sa itong vitamins kag minerals plus insoluble fiber. Inang insoluble fiber nga ina nagabuligid sa pagtinglo sang aton colon o kontinai. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, kag syempre, pwede man kita makabakal sa online. Pagi sa paglogin sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors in Xanthan Plus Coffee Mix among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Dere sa saga sa bagos sa timayong hapon, salamat gid sa pamilya Inson, kay Kano, kag kay Lizel Inson. Salamat. Okay, tapuso na rin ni Tita Weng. Nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong horoscope. Libra na kita, Tita Wilma, sa mga Libranians. Setyembre 24 to Oktubre 23, diskubriha ang makahalamot sa mga masalimuot nga hitabo karon nga adlaw. Kay kabalo ka Libra, ang laughter yoga pamaagi na sang stress management kag makahatag ina sa imo sang good vibes. Mga maswerte mo nga numero 1, 5, 19, 24 kag 44. Lucky color red. Sa mga Scorpio naman Oktubre 24 to Nobyembre 22, Scorpio, abi mo, ang efforts ng imo kontra sa pagguba sa imo, sa paghalit sa imo, katumbas inasang imo ikasarang kag kabakod. Gani kinanglan magpabilin ka, padayon ka nga mangin mabakod kang mangin preparado para magama dinalagon ikaw sa imo panindugan. Maswati mo man nga mga numero 4, 9, 16, 21 kag 30, lucky color beige. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Bisan Sagittarian, bisan very unpleasant ang pagsugod sa imo adlaw, hindi bala nami madiskubrihan mo gihapon kag mahibaluan ang imo true friend. At the end of the day, surprise blessing ang imo sinimaangkon. Maswerte mo nga mga numero 10, 13, 27, 39 kag 44, lucky color purple. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19, yes, Capricorn. Tunan mo sang maayo ang kontrata o kung ano man nga papeles dira antes mo inapirmahan, halong ka man kung may ATM ka, halong ka man sa paggamit, basi
kuno, suno sa imo horoscope maklone. Hindi ka man basta-basta magpati sa ginatanyag sa mga taong ara sa imo palibot. Mas wati mo nga numero 7, 11, 15, 25 kag 35, lucky color blue. Kag sa katapusan neto nga zodiac sign Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18, Aquarian, be sensitive. Ha? Be sensitive sa balatyagon sang mga tao sa palibot mo. Tandaan mo lang nga ang maayo ara sa kadamaan. No? Tandaan mo ang maayo sa kadamaan, wala ina nagakahulugan nga maayo man para sa imo. Butsingon kung sa ila bala maayo ina, hindi ba butsilingon nga sa imo bahin maayo man ina. Ha? O kung sa imo mga palangga sa kabuhi. Kinanglan may dapat ikaw ikonsiderar kung ano ina discovery. Mas wati mo nga mga numero 5, 11, 27 kag 39. Lucky color yellow. Nabatian na ito na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Martes, Marso 10, tuig 2020. Kag syempre, salamat gid sa kay Daisy May Valdivia kag kay Inday Lilia Jones Enrile. Thank you so much. Kag subong man kay Lilia Jones Enrile kag kay Evsmar Tadeo Salcedo. Thank you. Kag kay Miss Nieves Rafael. Thank you gid Manang Inday. Salamat sa pag-upod karon nga hapon. Kag syempre ti una man sa atong sinipag paalam sa inyo pasansya na sa mga wala nato na malabutan iya nga mensahe sa karon nga hapon, pero si Tito Wilma Padayon man nga nagapasalamat sa inyo. Kag antes man ang aton sini quote of the day nagasiling, the more I think about it, the more I realize there is nothing more artistic than to love others. Say goodbye. Madamo gid nga salamat kag syempre salamat man sa akon sa mga partners sa technical control. Amon Chief Engineer Action Noel Pinialine. Upod man kay Action Alredo Tilos. Si Tita Wilma na magapaalam kami kapasalamat sa inyo tubtub na maliwat buwas. Standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!